Isa na mga barge ang naglugdang sa baybayon sang Sipalay, probinsya sang Negros Occidental. Malain at siyempo ginatudlo nga rason sang insidente. Aring balita ang aton gintutukan. Ginrescue sang Sipalay City Disaster Risk Reduction Management Office ang mga crew sa isa ka barge nga may karga nga tubo matapos maglugdang tungod sang malaing itsyempo sa baybayon sang Sipalay kag Kawayan sa Negros Occidental. Sunod sa Philippine Coast Guard, nagpangayo sang bulig ang duha ka barge nga nagpadulong sa Antique kag insigida nga ginpadalaan sang tugboat unit. So sang ginakuha nila, maneuver nila pakadto dito sa Bulata Port. So hindi na nila kaya, so dito nalunod na sila. Tungod sang balod kag hangin, naglugdang sa Anhuan Island sa Sipalay City ang barge kag na-rescue ang 11 ka mga crew. Hindi sila, although gina-conduct man kita pre-departure inspection, pero siguro sa ila, sa abang while along the way, dito na siguro sila na kuan sang nasudlan kay ang kuan kano sang kapitan may tubig nasudlan sang tubig. So siguro sang medyo malakas na ang alon kay medyo naba man ang barge. Dito na sila nga nag-capsize. Kabahin sa nakasalbar nga crew sanday, Lloyd Matugas, Joel Rolfo, Arman Maasin, Rogelio Valdueza, J. Anthony Lina, John Ray Salyoman, Ronelon Alalin, Mark Noel Enleso, Brian Roche, Patrick Beatriz kag Jonathan Ruiz. Ginahulat na lang ang marine protest ang tag-iya sang barge PMI-16 agud mao ipasahan na ang maritime investigation sa insidente.